kag isa man ka registered nurse sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio, ang D3 yung may visio, ang visio yung may D3. D3 Bio. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puson! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, las 7:15 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos, Foro de los Pueblos, sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sang mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan, nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos, the People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos! Martes, September 23, 2025. Magkanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo. May klase na, kag may office. After kahapon nga nag-half day, bangod sa pag-observe sang kainang Pilipino Mahalaga Day, kadungan sang Family Week celebration. 33rd year celebration sang Family Week. Pagkatag sa importance sa pamilya. Kahapon bangod sang suspension of classes, bangod sa Super Typhoon Nando. So sa mga nagapamangkot subong kung bala may klase na. Yes, may klase na. Mayara na sang official announcement si Iloilo City Mayor Isa Maria Lourdes Treñas Chu kag mga local government units sa probinsya sang Iloilo nga balik ng klase, balik ng opisina. Kay biyahe naman subong ang mga roro, roll on roll off kag ang mga salakyan padulong sa ang sakayan pandagat Guimaras, Iloilo City and vice versa. Mga suki sang Foro de los Pueblos, a blessed morning to all. Sa imong pagpamahaw sa sining oras, Sir Sonric Verdejo, Sir Beboy, kay Sir Bong Paskin, Prince Itoriaga, magtumar na ako magpangape sang DTX Coffee Mix. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C.
Malacanang Palas, ginatuyo nga sunugon, suno sa DILG. Halaur Mega Dam, diri sa probinsya sang Iloilo. Halin sa 11 billion pesos ang pondo, nahimo nga 20 billion. Kag sa Health News. Ang duga balasang sambag Sir Sonric Verdejo kay Sir Mark Baikin kag sa managapamahod sa Bones Eatery sa Barotac, Nuevo Iloilo sa kilid sang Pure Gold. Ma'am May Panisales sa Taiwan, Ma'am Florenda Cadavero kay Sir Jeffrey Laurencio Tabsky Diaz. Ang duga sang sambag may maayo nga benepisyo sa lawas. Las 7:09 sa aga sa buong adlaw Martes. Pag sulod sang Martes nga adlaw Sir Dan Calvo, Sir Alan, Ma'am Terry Grace and Ma'am Celine, may oil price increase. Umpisa alas 6 subong aga, Ma'am Mimi Diduloy kay Ma'am Ludi Gulilaw sa Romar Latuon, nagsaka naman ang presyo sa petroleum products. Ang gasolina nagsaka piso ang kada litro, ang crudo o kon diesel nagsaka 80 pesos per liter, kag ang kerosene nagsaka 80 centavos per liter. Foro de los Pueblos. Las 7:20 sa aga sa Pilipinas, nag-amat-amat na hina ang Super Typhoon Nando. Pero ini ang nagbilin sang kalitan. Kapin pa dito sa Luzon area. May yara sang 31,000 kapamilya ang affected sang southwest monsoon or habagat. Gagin pabaskog sang bagyo Mirasol kag Nando diri sa Pilipinas. Sa data sang Department of Social Welfare and Development, ini kabaylo sang 113,000 ka mga tawo. Nagikan sa 227 ka barangay sa Regions 1, 2, 3, 5, 6, kag 9, kag Cordillera Administrative Region. Sunod sa DSWD, nakapanagtag na sila sang 3,878 ka family food packs kag non-food items sa mga affected nga pamilya. May kabugusan ini nga balor nga 2 million pesos. Foro de los Pueblos. Ginsiling sang DPW or DSWD nga mayara pa sang 1.5 billion pesos nga standby funds kag stock sang supply sa ila field offices sa bugos nga Pilipinas sa pag-igo sang mga kalamidad. Foro de los Pueblos. Dito sa La Trinidad, Benguet, Ma'am May Panisales, ginbaha nangin suba ang strawberry farm. Tiang Benguet nga daan kanina fruit capital of the Philippines. Kung diri sa aton sa Iloilo, Ma'am May Panisales kay Christine G, Ma'am Bess Darlilia, ginalimbawa ini sa Leon kag Alimujan area. So ginbaha ini resulta sa mabaskog nga Super Typhoon Nando nga nag-igo dito sa Luzon area. Foro de los Pueblos. Las 7:21 sa aga oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500 ginkondinar sang Independent Commission for Infrastructure ang mga report sang lapnagon nga pagguba kag pagtamper sang official documents may kang tanan sa maanomaliya nga flood control projects sa mga empleyado sang Department of Public Works and Highways. Foro de los Pueblos. Suno kay retired Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr., chairman ini sang ICI, ang ini nga mga tikang hindi lamang hayag nga pag-upang sa nagapadayon nga investigation, kundi direkta nga pag-atake sa kinamatarong sang publiko sa transparency kag accountability. Nagpaandam ang opisyal sa mga nagatuyo nga mangguba, mag-falsify o kung magtago sa mga record, may kang tanan sa public works ang magapangatubang sa administrative kag criminal liability. Dito sa Bagyo, may district engineer, Sir Hedrich Blisario, kay Ma'am Christine G, kay Ma'am May Panisales, nga nadakpan ni Mayor Benjamin Banyes Magalong, naging tamper ang mga dokumento sang DPWH. Anong bot silingon sini? Bot silingon nga systematic ang kinawatay sa DPWH. Puwera lang yan sa mga maayo kag hindi makawat nga mga opisyal or mga empleyado sang DPWH ha. Why naton ginasalama? That is why subo nga tainted na sang korupsyon ang imahin sang DPWH. That is why Sir Bonnie Calad, Ma'am Lujen Calumno, Ma'am Ningning Ilumba, hindi na magsuksok sa uniforme nila mga taga DPWH subong. In fairness sa mga hindi makawat ha. Pero ang mga makawat nga mga taga DPWH, dugangan pagit sa mga tangkaw nga mga opisyal sang Kongreso. Amo ning nagpalala subong. Subong sa mga simbahan Katoliko man na dari sa may Haro Evangelical Church may
tarpaulin ang nagbutang stand for righteousness, reject corruption. Isaiah 33:15 nabutang ina dira. Buso ko lang tao subong sukang-suka na Ma'am Raimia Panes sa kinawatay sa gobyerno. Ti bangod sining kontrobersiya sa flood control, gin-realign, ginbutang sa lain nga pondo ang budget para sa flood control. Gin-realign sang House Committee on Appropriations ang 46 billion pesos sa ginaduso nga budget sang DPWH nga masobra 250 billion pesos para sa flood control projects sa masunod nga tuig 2026 sa duha ka social amelioration program sang gobyerno. Ining Panpawid Pamilyang Pilipino Program 4 Peace kag ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged kag displaced workers ukon tupad. Masobra 250 billion pesos sa ginadusong allocation sang DPWH para sa flood control projects ang gin-realign sa iban nga items sa ginaduso nga 6.7 trillion pesos nga national budget para sa 2026 kasunod sang anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Foro de los Pueblos. Nga wala sang bagong allocation para sa flood control sa masunod nga tuig. Foro de los Pueblos. Without us knowing, Ma'am Sally Solidor, Ma'am Jesus Aralios, kay Sir Arnulfo dira sa Rosario Domingas, Bishop Don, ang mga key official sang gobyerno, kapin pa ang yara sa Committee on Appropriations, sila ang nagaritoki sang budget kung dinilibutang. Kag sila mismo nagaburon-buron sini. Ti ang tanan gid mga bagay sa kalibutan, Ma'am May Panisales, may katapusan, no? Hambal gani ni Dr. Christine Treñas, bayaw ini ni former Mayor Jerry Treñas, ang iya sini nga bana was the late Mr. Francis Treñas. Haba niya sang nangawat kamo sang kaban sang gobyerno sa kwata sang gobyerno. Why kamo kadumdum nga may Diyos? Pero sang nadakpa na kamo, nagpa-pray over pa kamo sa mga pastor ka mga pare. Kadumdum na kamo mag-pang-quote sa Bible verses. Simple lang na. Nabot sa lingon sina nga ang hypocrisy, no? Ang tao pili man makapakuno-kuno mo, no? Makapakuno-kuno man abi nga maayos sa para sa pumuluyo, pero ang realidad, Ma'am Leribel Leysa Caspe, ikaw nga ginabuhinan sang tax kada bulan sa imo nga sweldo, Ma'am Denden. Compounded na nagatingob. Kitaya ang kaluluoy, sila yung kapanamit. Tapos ng ilang pananam. Nagpananam sila sang tulo-todo, nagbakal sang mga eroplano nga masobra 1 bilyon ka pesos. Sakay sa eroplano kadto sila sa mga lugar nga gusto nila nga lagawan. Ang mga nepo baby, gabi na gusto sang shopping. Gapang inaon tag 759,000, nahikay pa sila. Sir Arturo Lilias, Sir Tabsky Diaz. Isabong kay nabalaoba sila, no? In just a simple rain nga natabo nga nag-ulan dito sa Luzon. Nagligad nga mabinulan. Ang Diyos tagid matuod, Ma'am Denden Leysa Caspe, Pastor Don, Mami Cheng, Sir William Sapanta, Tita Ambing Baez Kabasa kag ginaalagad ta. Buhi gid. He works in ways we cannot see. And ang ngambal niya na nga, He will unearth ang tanang nga katuntuhan. Wala sang mga bagay nga ginahimo sa dulom nga hindi matago. Hasta sano? Because God will expose it sa mga mat-amat na. For sure, ang 2028 elections, mag-shape in isang bago nga perspective sang tao. Inakon, hindi ka mo mamuhaw-muhaw gyapon sa paldo-paldo nga kwartang itapungol sa inyo sa mga politiko eh. Dula lang ka mo milkimtos, kaya payapa na ka mo kaya magdayawon isang turturo kabutuhon man. Isang why nagasipot sa iyang nga opisina. Kag above all mga makaawat gajay. Hindi man tanan. Pero for sure, ini Ma'am Bebeng Villegas, Ma'am Eva, panunggo na ini that God is shaping and will rise up godly and righteous leaders nga mayara konsensya kung mag-aras pwesto. Tanan subong nga mga makawat ni. Tanan nga nagkamol kag nagtuklo sang pundos ng gobyerno
Dapat ngayon sila ang manabat. Foro de los Pueblos. Di parang mag-ani mo balatsagol subong Ma'am Denden lay sa kaspe. Ma'am Aisa Ahmad, pangamuyuan na lang sila. Pero ang pamangkot ko sa inyo subong, anong nagkakadapat di sa mga tuklo nga niyo? Ano ang dapat sa mga tuklo ngayon eh? Nga sila'y nagpananam sa kabansang gobyerno. Subong kayo nadakpan sanda Ma'am Lady Bell sa kaspe Pastor Adiel. Nagkuhan sila subong gulpi lang nga nagbuot. Gamiton pa nila ang Bible, gamiton pa nila ang Word of God. Di kon sa bagay ang tao pili man makapakuno-kuno mo. Pero God sees his or her heart. Gali subong daw nagkuhan ni gali na nag-viral ning kanta subong Serbe Boy Verdejo mo. Nang kanta lang basta tayo'y magsasama, laging mayroong magang kay ganda. Di may ara na, pero may bago sa mga version, Sir Tristan Wyatt Gulay mo. Basta tayo'y magnanakaw, laging umapaw ang bulsa. Pagsikat ang araw, tangay ang ninakaw, simot ka ba ng bayan? Oh, ang tatanga natin, tanga agad eh. Ang tatanga natin. Kayman, ang mga nagkawat sang hinalay, ang nangawat sang saging, ang nagsnat sang cellphone, ang nagsaka sa balay, kag nangawas sang rinula, nang karnap sa motor, priso. Pero nagapangawas ang minilyon kag binilyon. Halin sa ghost projects, ginaboto. Dinti mo kita sina Sir Ernie Cabanilla. Rick Vlog. Dapat ang mga tuklo, Ted, bitayon kag tutdan. Watching from Ayala North Point, Talisay City, Negros Occidental. Yan si Sir Rick Vlog ba? Jethro Mitsilina, Aisa Ahmad, May Panisales. Basta tayo'y magnanakaw. Sila lang laging uumapaw ang bulsa. Pagsikat ng araw, tangay ang ninakaw, simot ka ba ng bayan? Oh, ang tatanga ninyo, binoboto ninyo. Ma'am Aisa, kay Ma'am Bengs, kadlaw todo. Romela Flejoles. Dinayhan subong si Joang, no? Jo, amo niya concern kami subong sa imo, Jo, din ka naman. Because you're representing Ilonggos. Ang party list, ang imong party list is Oswag Ilonggo. But sa lingon that you are representing the marginalized sector nga amo ang Ilonggo community. Itabla dari sa Iloilo, mga Hiligaynon speaking. Magambag ka ng Ilonggo, tawo na siya. Magambag ka naman yung Hiligaynon, but sa lingon sina dialect o ginhambal naton sa isa ka lugar. Tiglawas siya sa aton. Subong, hindi sa kita. Nagliga to nga change of leadership sa Kamara from Martino Valdez to Boji D. Why to si Joang? Yung pamangkot sa bong May Panisales, Jesus Aralios. Sino ang naguswag? Naguswag man ikaw nga Ilonggo? Sir Anolfo Cabarino? Ma'am Jesus Aralios? Or naguswag si Jojo nga Ilonggo? Hasta subong amo ni ang ginapamangkot Sir RV Chris Caceres mo. Alas 7:32 na saga. Let us pause and let us pray. Anong sitwasyon subong sa Imoda? Kumusta ka na? Sa balay subong may giyera mundial? Manibak-bak ini mo gininginhalinan sang talang nga mga problema mo. Ang tao pareho sina. Ang maayo nga tao naghambal sang maayo. Kay maayo ang iya tagipusoon. Pero ang malain nga tao naghambal sang malain kay malain ang iya tagipusoon. Kung ano ang sa tagipusoon sang tao, amo man ang nagagwa sa ibaba. A good man brings good things out of the good stored up in his heart. And an evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart. For the mouth speaks what the heart is full of. Luke 6:44.
45. Di kon ang batang ini kuan mo hiwalan. Kon ga sagad kita hambal sa mga negatibo. Bot sining mo sinanga puno na basurang imong tagipusoon da. Di subong aga pamatiyat ang message na maga-convict sa aton tanan. If you want heaven in your home, don't let hell into your heart. Luke 6:45 says, "The mouth speaks what the heart is full of." If my heart is full of bitterness, pride, or unforgiveness, it will overflow into my home. But if it's full of God's peace and love, that's what my family will feel. Change the atmosphere of your home by first letting God change the atmosphere of your heart. Hope this helps. Letting God change the atmosphere of your heart. Pero may ka nagapamuyayo! Pero may ka lang nagapang hi-hi! Gapang lightning! Hindi nami ang environment sa balay. Bot sa ingon sinaalin na sa baba mo. Ang baba mo, kung anong ara sa imo tagipusoon kakawas na. Kung maayo ang inhambal mo, bot sa ingon namin ang tagipusoon, limpyuhan asa, nabutangan sunrocks. Pero ang sunrocks gani, Sir John Lee, sarabi, hindi pa na makalimpyo. Limpyuhan ta sang pulong ni Jesus. Tanan kita sinigilty, ikaw ka pamati subong ara ka sa bus, ara ka subong sa taxi ni Sir Joe Mark Gibrabit sa Vikings taxi, ni Sir Blair Matoliano, wherever you are. Na convict ka sang pulong ini. Tanan kita sinigilty, kita yaway hawid-hawid sa bata mo. Kung ano yung mabatian para ay hambalon talayon mo. Am I correct, Ma'am May Panisales? Let us pause and let us pray. Let's cling to God because He is a faithful God. Hambal niya, come to me, all you who are weary, heavy laden, I will give you rest. Ma'am May Dideroy, sa mga baby, kay Ma'am Nisal Dumdumaya, let us pause, let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Unchangeable, unshakable, sovereign God, Lord Jesus, we worship you. We adore you. We thank you, Lord, for this brand new morning. Salamat, Lord, nga buhi ako, buhi kami tanan, inatipon mo kami sa pangamuyo. We believe in the power of prayer. I may sound corny, badoy, irritating for some, Lord. Ay ba nagalamho, nagakadlaw sa akon, I don't care. Lord, introduce ko ikaw sa kalibutan, pagi sa media, pagi on air kag online. Salamat gid sa adlaw nga ini. And thank you for your promise nga hawiran namon amon mga baba. Hindi kami, Lord, maka-offend, hindi kami makasaklaw sa amon nga himata, sa amon pamilya, sa amon mga abyan. Salamat gid sa aga nga ini. Ikaw dara nga wala pas ang relasyon kay Jesus ka masakit ka gusto mga pangamuyuan. Hara ka sa mga sa presuhan, sa basurahan, hara ka sa balay mo, libugando ka. Kalapit ka kay Jesus, imit lang ini pangamuyo, Lord. I surrender my life to you. I need you. Forgive me for all my sins. Ginabaton ko ikaw. Nga akong Jesus, akong kabuhi. I believe in you. I declare your lordship in my life. In Jesus' name, amen. To those nga nagbaton kay Jesus, congratulations. Lord, I declare healing to those who are sick. Cancer, get out of that body. Stroke, diabetes, mental depression. And I speak safety sang tanan giga pamati subong, Lord, provision. Ikaw gid magpakamayo sa ila mayong alawas, pilipay and protection for everybody. Ang magbiyahe sa eroplano, sa barko, sa land transportation. And Lord, salamat gid nga wala mo, Lord, gin panugot nga maigo kami diri sang halit sang super typhoon Nando. And comfort, my Lord, ang mga nabahaan dito sa Luzon area. Cover us with your precious blood. We commit everything to you today, Lord. And no weapon formed against us will prosper. In Jesus' name, amen. You more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands. My protection and success come from God alone. He is my refuge, a rock where no enemy can reach me. Ara sa Dios ang akon kaluwasan kag kadungganan. Siya ang akon mabakod nga palalipdan nga bato, ang akon manog protektar. Psalm 62 verse 7. Worship you in spirit. Ikaw nga masakit subong i-claim ining pulong ni Jesus, Isaiah 53:5. But He was wounded and bruised for our sins. He was beaten that we might have peace. He was lashed and we were healed. Ang matuod, ginpilas siya tungod sa aton mga paglapas. Ginhanot siya tungod sa aton mga kalautan. Ang silot nga iya ginantos, amo ang nakahatag sa aton sang maayo nga kahimtangan. Kag paagi sa iya mga pilas, ginayo kita. Isaiah 53:5. I declare those who are sick right now, sa lagob ni Jesus, sa pilas ni Jesus, you are already healed in Jesus' name. For your heart,
The curse of God is on the wicked, but His blessing is on the upright. The Lord mocks at the mockers, but helps the humble. Ginapakamalaot sang Ginoo ang panimalay sa mga malaot, pero ginapakamaayon niya ang panimalay sang mga matarong. Ginatamay niya ang nagapangtamay, pero ginakaluuyan niya ang mapainubuson. Proverbs 3 verses 33 and 34, Hulubaton 3, 33 kag 34. This is the Word of God. I worship you in spirit and in truth. Time spent in prayer is never wasted. I may sound corny, badoy para sa imo. I don't care. It's all about Jesus. Ang oras alas 7:39 sa aga, oras kinadulong sang Klinika Sporbiotics kag DTX 500. Foro de los Pueblos. Pagbalik ta may istorya man tato ay patumatapos ang istorya sang Escalante Masakera. Ato bala ang ginsugid first hand nga information ini. Sa matabo ang Escalante Massacre way back September 20, 1985. Lawig na Sir Daryl Parcono na Fuerte kay Sir Dino Takayon de Loria. Ato bala ang administrasyon sa ni Mayor Braulio Lumayno. Mayor sang Escalante Negros Occidental sa una Ma'am Betty Solosor sa Bebot. Di natabo atong massacre sa din 20 ka mga tao ang nagkalamatay. Nagwelga sila bato kay Marcos Senior kay Tatay Bongbong. Di may mga sidelights ato nga totoo giniya, no? Gid pamangkot ang mayor, paano tani i-disperse abi sila man? Kay damo na nagawelga nga makibaka, wag matakot. Lahat ng mga magnanakaw, ibagsak! Ibagsak! Ambal sa mayor, nya tabugan nyo. Ambal sang chief of police, kag sang paramilitary, mayor, paano ni man? Paano tani anong gamaiton ta? Ano kita mamasaker or imasakeron talan ni sila or ma-water cannon ta? Aba niya, kung water cannon, niya masakit na. Niya masaker lang. Ala, no? Oo, kagamba niya sa field demonstration, Ma'am Betty, Ma'am May Panisales. Ginadayaw tagid kamo nga mga estudyante kag mga manunudlo. Kanami gid sa inyo nga menstruation. Dapat field demonstration. Mayor, demonstration. Bisan ano lang basta may son. Ari tuod pa gini. Wadi ang mga regular, ang mga substitute teacher bala manong Dan Calvo. Nang dugay na way pagid ma-regularize blas trabaho. Abaya kamo nga mga prostitute. Ipang regular ta kamo. Mayor, hindi nga prostitute, substitute. Basta na ano lang basta may chut. Drama na nagalin ang tinaga nga LT Col, Lieutenant Colonel kag ATTY. Amo ginagalinan na Ma'am Betty. Bakadla ko mo malamo kamo Sir Dino Takayon de Loria, Sir Joe Mark Grabit, pero toja. Manong imbong Siloberes, tita si Barrio Siloberes. 7:42 na. Pagbalik naman ang Bilyonaryo News, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mula
lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon tungod ang may tisi. Alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Alas 47 sa aga. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, mamangkot ko sa imo, Ma'am Remia Panes, kay birthday boy, Sir Iron Padernal. Sir Iron Padernal sa Mangaldan, Pangasinan. Birthday niya subong. Ma'am Beth Idarlilia, kay Ma'am May Panisales, G. Claro, kay Pastor Hernani Felicidario, kay Christopher Talento, kay Sir Christopher Talento sa Molo, kay Ma'am Sally Solidor, Ma'am Laura Sumagaysay. Bisan jalang blakon makabalos kila kamo bla. Ano imuon ta sa mga tuklo sa gobyerno man? Bisan di lang ipautwas no lang.
Pero dapat hindi lang violent, ha? Nagpandaman, takamo po na, takamo, hindi nyo ko base sa kupo nyo ko na kagkasuhan kita si Dison sa gobyerno. Si Chavit Singson to, daw kalasawan to sang gobyerno sang si Dison. Magkabag nga si Dison, ginasindutan mo ang balatsagon sang tao na mag-alsa, batok sa gobyerno. Inambalaan nyo to, may estudyante nyo, di ka mag-eskwela. Yan ang isa, kato kumustalan, kag mag-alsa to, batok sa gobyerno sa kinawatay. Tingaton diya subong, Sir Sonric Verdejo, kay Tita Pearly Verdejo, kay Sir Mark Baikin, hindi lang kita main violent, no? Ano nakakabagay ayhan sini sa ila Ma'am Remia Beatisula man kay Sir Jesse Bonhi. Sir Jesse Bonhi sa Barotac Nuevo, Sir Daryl Parcon Fuerte, ano nakakabagay sa mga tuklo? Dalian nyo kay lawagon ta dugay-dugay. Isandre lang kita black balos bla. Ikaw yaga baka kada sang trabaho, tapos iba niya nagapananam. Tapos sa pananam nila. Subong hindi na nanam ang pagkaon para sila, kuha na pait na. Death penalty and freeze their account. At iya mo gimanang daw plano sang gobyerno kag sang kuha ng ang ICI bala to nga komisyon bala. Ngay pang freeze ang tanan nga mga asset kay mga manggad to sa mga tuklo. Adat crossover, basi may recommend kada optanga clinic, ophthalmologist adat na crossover. May friend ako nga si Dr. Grace Huhilia, ophthalmologist na siya, Sir Adat crossover. Dirain na sa may entrance sang ano gani nga subdivision inadrang Aurora subdivision sa may General Luna, Blaser, Adat crossover. Ara si Dr. Grace Huilia. Lug lang, hambal mo, Doc, nabatian ko to sa program ni Ted Francia. Kay friend kami na mo, gina-guess ko na sa una sa ton program lang, Medico. Di ko na paglawagon ang unang ngalan sa programa basta Medico. Kada Domingo na sa una, nang suki naton. 7:51 na sa aga, Bitayon, Ted, Remia Beatisula. Si Ma'am Remia niya bitayon pero dapat no kan kita no. Salamat Adat crossover din ikaw subong sir or ma'am. Ano kayo lalaki or babae? Salamat ha. Nauuna niyo ang program nato na. To God be the glory. Jimmy Haneo, Daryl Parcon Fuerte, MC Hermano, kay Sir Ralph Corpus, Hilario Cabangal, kaya sa tanang mga gwardiya sang Western Institute of Technology. Mga gwardiya bala sang WIT, sang ISAT, sang CPU, San Agustin, UI, doctors. Tiga kapoy kamo bala mga sir. Tumarka mo sang D3 Bio kag DTX 500. La 7:51 sa aga, yari na ang mga balita ginadulong sang Billionario News kag sang Abante. Nakahanda na ang mobility assets ng Philippine National Police sa posibleng pag-igo sang Super Typhoon Nando sa pungsod. Sino kay PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. nga nakiangot na sila sa local government units kag mga agency para sa ila pagpanghanda kag pagplano sang preemptive evacuation kung kinanglanon. Ginasiguro man sang hepe sang PNP nga ginmanduan na niya ang iyatanan nga commanders nga siguraduhon ang kaluwasan sang mga pamilya sa mga pulis. Ilabi na mga nagaresponde sa rescue operation. Kung kinanglanon magpatigayon sang preemptive evacuation, ginapasiguro man ni Nartates ang seguridad sang mga evacuation center, lakip na ang pagbiyahe sa mga residente padulong kag pagbalik sa ilatag sa lugar sa tiyon nga mangin matawhay na ang dalagan sang tiempo. Nagpanugyan man ini sa publiko nga sundon ang ginahambal sang local authorities para sa ilang safety. Sa karon naka-red alert na ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa tunga sang peligro nga dalon sang Bagyo Nando. Sa iban pa nga balita national, ginadulong sang Abante kag Billionario News. Kadungan sang mga hublag protesta batok sa maanomalya nga flood control projects, ginatake man sang hackers ang pila ka government agencies sang Domingo, September 21.
Suno sa Department of Information and Communications Technology, Secretary Henry Roel Aguda, 7 ka national agencies ang nahak apang gilayon man nga na-recover. Lakip sa mga nahak amo ang DBM, Department of Budget and Management, Department of Public Works and Highways, o DPWH, Bureau of Treasury, Bureau of Customs, Department of Foreign Affairs, kag 13 ka LGU websites. Kin-confirm ni Cybercrime Investigation and Coordinating Center under Secretary Renato Paraisa ang insidente kag pahayag ang ila madasig kapag aksyon dugang pa ni Paraisa wala sang sensitibo nga information nga nadula. Angot sini nagapangayo man ang CICC sang raw footage sang riot sa Mindiola agol matumod ang mga yara sa likod paagi sa facial recognition technology kag PNP Anti-Cybercrime Group. Naibaluan 23 ka mga agency ang nakabaton sang pamahog bag-o ang pag-atake sa din target sang local hackers ang 21 ka websites. Las 7:54 sa aga, gin-confirm sang kampo ni Engineer Bryce Erickson Hernandez nga handa siya nga ibalik ang anuman nga malahalon niya nga masalakyan agud mapasabat ang matuod nga may sala sa anomalya nga flood control projects. Sa interview sang programa Inbox sa Abante, ginpahayag sang abogado ni Hernandez nga si Attorney Raymond Fortun nga may cooperation si Hernandez sa plano nga ibalik ang tanan nga salakyan nga yara sa iya. Dugang pa ni Attorney Fortun, sincero si Hernandez kaglauman nga magabulig ini sa iban pa nga investigation angot sa kaso sang flood control scandal. Si Attorney Raymond Fortun. Last week pa po ay meron na po talagang plano si Bryce na pagsauli po ng mga ibang sasakyan. Kaya for example, like yung meron siyang Lamborghini, no? So within the next couple of days po ay makakaasa po ang publiko na i-turn over po talaga ni Bryce Hernandez at lahat po ng mga sasakyan na nakuha niya. Posible problemahon sang mga naganegosyo ang produkto sang semento bangon sa paghulag sang preso. Suno kay RJ Havillana sang United Filipino Consumers Commuters. Sa interview kay Havillana sa programa Parikoy sa Abante, iyagit pahayag nga ang paghulag sa preso sang semento abangod sa ginsampaw nga tarifa sa diin posible mangin domino effect o kon maulamid ang iban pa nga gamit sa pangkonstruksyon. Ang tarifa ang ginlaunch sang Department of Trade and Industry o DTI series of 2501. Yari ang pahayag ni RJ Havillana sa United Filipino Consumers. So ang ibig sabihin po niyan ay gagalaw po ang mga presyo ng semento at ito naman po ay hindi babalikatin ng mga nagnenegosyo. Ito po ay laging kaugalian ng mga nagnenegosyo ay pass-through. Ngayon po, dahil dito sa tinatawag na pass-through process na ito, ay magkakaroon po ng domino effect ito sa mga tindahang pangkonstruksyon kagaya ng mga hardware sapagkat ang simento po ay barometro po ito ng tinatawag nating kung sino yung pangunahing produkto sa hardware o pangkonstruksyon, nadadamay po ang iba pang mga gamit pangkonstruksyon, may tendency po itong tumaas. Si RJ Havillana. Inyo nabatyan ang mga balita dulong sa Abante kag Bilyonaryo News Channel. Las 7:57 sa aga, oras kinadulong sang Klinika Spore Bionics. Foro de los Pueblos. Bantayan pagbalik ta, report ni K5 Alex, ang kaso sang human immunovirus nagasaka dari sa Western Visayas. Bot silingon, nga ining balatian nga makuha bala sa pagpakikilawas. Ti subong Sir Angelo Celeste. Dara sa Aldeguer Street City proper. Salamat sa kapamati ka mo sa radyo. Kag hindi pag-ibong ayawan galantaw pagid sa social media. Bao salamat gid. Kaya mo abi sa mga nagapagkikilawas, may mga unprotected sex pala Sir Angelo Celeste, MC Hermano kay Sir Raf Corpus, Ma'am Rica Domingo Kisto. Amoy na nga tinamo kabalatian. Ang lain pa kay gin-violate ang original nga creation kag ang design sang Dios sa procreation or sex. Ang pagpakikilawas hindi malain eh. Don't take me wrong sa aton discussion ni Mamba nga ano ni seted man galinupak. Wala. Ang pagpakikilawas procreation between man and woman nga kasado, no? Ini nga puro duwak laki maimaw.
Ano sana maispadahay. Kuno ka babae, mano sila magabotay ang milok. Ibangod nga ti may mga unprotected sex. Kag inang sobra bala nga kadalok sa unod. Amoy na nga nagakaangkon kabalatian. Nagligad to may nag-istorya sa aton nga Iloy. Ang bata niya gulpi lang nga niwang. Pag niwang sa bata niya, nagluko na lang sa sulod sang balay. Ginapamangkot anong balatian mo to, anong ginabatsag mo. Anong ginhalina na yan sina? Why nanugid? Hasta nga sayang deathbed. Sangga tinga na siya lang hindi na sa ginawa. Ginalagas niya lang ang iyang ginawa, Ma'am Rica Domingo Cristo, Sir Angelo Celeste. Nag-confess siya sa iyang Iloy. Hambal niya, Atagan ko lang ni kolor kag sarsa para nga makuha mong puntong ang lawas mo. Hindi mo pag ipaharog kay bisan sinulang. Your body is sacred. That is the temple of the Lord. Hindi mo pag ipakutik kay kung bisan sinulang ang banggirahan mo dyan kung ikaw babae. Kung ikaw lalaki, hindi ka may mangutik bisan sinulang. Ano ka, mayonnaise ka panghanot ka lang bisan diin. Dito niya gin ako, Ma'am Rica Domingo Cristo, Sir Arion Padernal sa Mangaldan, Pangasinan, Ma'am Remia Panes, nga naduktan siya sang acquired immune deficiency virus or AIDS. From HIV, human immunovirus, masaka na sa AIDS. Di kon mag-AIDS na gani, bot sa inyo sina nga, isip pa na lang sa inadlaw mo eh. Amo nang halungan ta. Halungan tagid. Namabag mo, Ted! This is my freedom! This is my freedom! Hindi kita maghilabot. Why man ko gani gahilabot? Pero ti ang paginulsol, why man gapanguna? Gapolihi magapo, di ba, Ma'am Laura? Ma'am Laura, sa imong gagawin message, salamat gid, Ma'am, to God be the glory. Hindi ko na paglawago ni Ma'am Laura, karon mabiring, duman niya talinga mo. Kaya talinga ni Ma'am Marita Lia Metzelina. Impunto alas 8 saga. Pagbalik naman aton nga today in history. Kami istorya kita to sang Escalante Masakero. Mayor! Hindi na sa prostitute. Substitute na sa mayor. Bisan na ulang basta nga may chut. Mayor, ti ano taniman? Paano tanitabugo ng mga demonstrador nga ni, mga nagwilgaman? Ano ni, masakiron ta? Or i-water cannon ta? Kung water cannon, masakit na siya. Hindi, masakir lang. Nini Anayan, Tumarna D3 Bayo. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo,
Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Madamo gid
nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 Kalingawan sa Barangay. K5 News FM. K5 Kalingawan sa Barangay. Kampiyon. K5 News FM. K5 News May ara ka sang libre nga radyo. Nice yan. Okay. Ano ba tayo sa muna sa mo? K5 News FM. Sa muna para ibubrana sa mga kasama mo. K5 News. K5 News FM lang. Tanan na maaw ni Arasang libre ng DTX Coffee Mix. Ako na pinangalaki ng kape sa tango. Bisan inon mo na away pa na maaw sa agad yung magkakto si Putsan. At syempre ni Aramansang Mighty C. Sigot na. Tapor, Gabi ka mga tulog ka naman ito ha. Hindi ko naman tulog ka naman na. 1, 2, 3 lang. So, yes na sa aga, oras kinatulong sang DTX 500, 1 kalamansi juice powder, kag Mighty C. Sport. Balitang Sport. Balita naton sa inampang sa Philippine Basketball Association, Sir Dan Calvo. May bagong player ang Talk and Text Tropang Giga. Sama si Tyrus Hill, ang 29 years old nga Philippine-American player. Nagpirma sang isa ka tuig nga kontrata sa Talk and Text Tropang 5G. Antes ang PBA Philippine Cup. Inbutang sang Blackwater bossing si Hill sa unrestricted free agent. Kagwain sa nakarinyo sa iyang kontrata. Si Hill nga ini first round pick sang NLEX sang 2022 apang gilayon nga trade sa Converge Fiber Xers. Antes sa tapos sa rookie year sang PBA season 47, iwat nga gin-trade sang Fiber Xers si Hill sa Blackwater kabaylo kay Barkley Ibonya. Sa iban pang update naton sa sports, dila ni puro blood control aton nga istoryan sa bungaga. Sa tennis, magasugod na sa paghampang sa Jingshan Tennis Open 2025 sa China ang Filipina tennis star nga si Alexandra Iyala. Alas 12, yes karon sa odto, Sir Dan Calvo. Patubangon ni Iyala sa iyang first game si Alyona Fale sang Belarus sa round of 32. Sa among World Tennis Association 125 tournament, si Iyala ang magasulod bilang top seed. Ang world's number 58 nagkampiyon sang damlaglang sa World Tennis Association 125 sa Guadalajara, Mexico. Si Iyala, Ma'am Rica Domingo Quisto, Sir Angelo Celeste, Ma'am Laura Samagaysay, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Ma'am Yason Pineda, 20 years old pa lang. Bright future ahead of her.
Las 8:12 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Foro de los Pueblos. Balantayan man subong nga adlaw kay mag-resume ang investigation sang Senate Blue Ribbon Committee subong adlaw sa mga anay official sang Department of Public Works and Highways sa nga involved sa maanomalya nga flood control projects. Suno kay Committee Chairman, Senador Panfilo Morena Lacson, lakip sa mga mag-atubang sa Senado subong aga, amos na anay DPWH Secretary Manuel Manigas Bunuan, kag retired DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Si Bernardo, ang nag-appoint kanday anay District Engineer Henry Alcantara, kag anay Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez sa Bulacan 1st District Engineering Office. May nagagawa mga malaragway nga kaupo ni Bernardo ang giningadlan nga BGC Boys o kon mga DPWH officials nga ginaligar may kang tanan sa maanomalya nga mga proyekto. Samtang si former Secretary Manuel Bunuan ang appointing authority sa motion. Gani nagapati si Lacson nga dapat nga ipatag sini kung paano nakaangkon sang 600 million pesos nga cash deliveries ang Bulacan District Engineering Office nagikan kay Sally Santos sang SYMS Construction. Ining Bulacan Group of Contractors bla, amo ng BGC. Lain niyang Bonifacio Global City Taguig. Lain niya ining high-end nga lugar kaga mga BGC boys di mga high-end nga mga manggaranon nga bata sang mga manggaranon nga mga politician dito ni katambay sa Bonifacio Global Taguig, Bonifacio Global City Taguig. Iniya Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa, Ma'am Lori Abaloño de la Cruz kay Irel de la Cruz. Kuan ni sila Bulacan Group of Contractors. Si Engineer Henry Alcantara nga District Engineer, kag ang Assistant Engineer niya nga District Engineer nga si Bryce Erickson Hernandez, sila mismo ang kontraktor. Kag din ti mo kakita Sir Boy Verdejo, Sonrek Verdejo nga pierde sila ya sa casino ya tag ginatos ka milyon mo. Ang ila sa lakyan niya Ma'am Marie, Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa, Ma'am May Panisales, may Lamborghini, may GMC. Halay-halay lang yan mo. Si Alcantara, may balay, si Bryce Hernandez, may balay sa Forbes Park. Si Henry Alcantara, Ilonggog niyo, may mga mata di sila Iloilo, may manson sa Bagyo. Ikay bangod nga ill-gotten wealth. Hapos wala nga ang kwarta nakuha sa mapos nga pamagi. Foro de los Pueblos. Las 8:16 na sa aga, today in history. Foro de los Pueblos. 1932, September 23 or 93 katuig na nakaligad, ang Kingdom of Saudi Arabia ang ginproclaim sa pagtingob sang ginharian nanday Hejaz kag ni Jad sa dalom ni Ibn Saud. May nagluntad nga Battle of Titans kag ato ang ginaangot sa pagpundar sang Saudi Arabia. Ang Saudi Arabia ang iyagid nga ngalan sini lawig ini Al Mamlaka Al Arabiya As Saudiya na amo na 93 years ago sang ginpundar ang Saudi Arabia. Ano ang tawag sa tawo nga korap sa Saudi, Sir Jinel Condes? Sir Jinel! Nagbalik ka lang na sa lugar sa mga Arabo, kaya nagpakita-kita nga. Ang tawag sa tong mangkurap nga tao sa Saudi, tawag sila sa ila, fasad. Fasid. Fasid. Ikaw, fasid. Kung natawag nga korupsyon, fasad. Anong tawag sang Ghost Project sa Arabic, Mami Cynthia Swede, kay Ma'am Aisha Ahmad? Anong tawag sang Ghost Project sa mga Arabo? Ang tawag sa ghost, anong ganing ghost, Sir Paul, ang kuha ng morto?
Ang tawag sang ghost sa ila, Mami Cheng Dongines, Inday. Shaba! Shaba! S-H-A-B-A-H. Shaba! Ang Ghost Project, ang tawag sini sa ila, Masru Shaba! Masru Shaba! Ang tawag sa mga politiko sa ila, Sir Sonric Verdejo, Ma'am Bing Spears Day, ang tawag sa mga politiko dito sa Saudi, Siya Siyun. Siya Siyun. Na, ang mga tawag sa ila. Ang tawag sa Ghost Project sa ila, Masru Shaba! Am I correct, Ma'am Aisa? Correct man tama. Propose lang may ginawakal today. Ano ang tawag sa tinaga nga I love you sa Arabic? Ha? Lain man niya maghambag kagali sa lalaki, sir po, lain man niya sa babae. Ang I love you sa Arabic, Bishop Don Dongines, hasambit ini as ahibok. Ahibok. Ma'am Laura, ahibok. Ahibok. Hambal ni Ma'am Mimi. Ahibok, ahibok. Pero kung lalaki ang inambalan mo, Sir Janelle Condes, ahibok ka. Ahibok ka. Kung babae, Ma'am Aisa, ahibuki, ahibuki. Kung maghamba ka naman niya nga, hello, or peace be upon you, or sa simbahan niya, peace be with you. Lingis ng liso sa wala, Sir Paul. Lingis liso sa too. Malingi ka sa too, or sa wala, Mami Panek ka, Sir Ontoy. Peace be with you. Ano ang peace be upon you? Anong kung sa Arabic ni? Marhaba! Marhaba! Tiloy exclusive. Tiloy exclusive. Magambag ka naman niyang thank you or salamat. Anong bot silingon sana? Ma'am Glory, Ma'am Aisha, syukran, syukran. Daway na si Ma'am Rica Domingo Kisto nagapabatsagaw. Kung thank you na siyang syukran. Pero kung lalaki, lain man yung hambalon mo. Sa babae, lain man. Grabe si Ma'am Aisha, gagata utok. Yan naka D3 bio, gido. Dugay abitos Canada, sa Saudi. Kung lalaki, ang hambalon mga salamat or thank you, maskur! Maskur! Kung babae, maskura! Maskura! Ma'am Aisha, maskura! Dito sa ila, may gintukod sila nga nazaha. Ang nazaha, Anti-Corruption Commission sang Saudi. Ginausisa man nilang tanang mga corruption kag ginawatay toy. Dili sa aton may Independent Commission for Infrastructure kita, Sir Tommy Anjo Gregorio. Dito sa ila may ginatawag nga nazaha. Nazaha bo silingon sina integrity. Foro de los Pueblos. Today in history, 1965, September 23, 60 years ago, ang Indo-Pakistani War, may conflict na tapos matapos ginmando sang United Nations ang ceasefire o kung untat lupok. Foro de los Pueblos. Today in history, September 23, 1889, 136 katuig na nakaligad, ang Japanese gaming company nga Nintendo ang ginpundar ni Fusajiro Yamauchi bilang card company sa Kyoto, Japan. Ining Nintendo bla. Ano ang imong childhood memory sa Nintendo, Sir Tommy Anjo Gregorio? Ma'am Laura, iblang Nintendo ni mo ning lipat ka na, Sir B-Boy Verdejo ka Super Mario mo? Nintendo na sa Nintendo, no? Super Mario blang Gayo home ka mo daw ginatago niyong yuhom yaw. May Super Mario, may Minecraft, may Pokemon, The Legend of Zelda, Donkey Kong, tapos sa una may soccer, may tennis. Bracket game lang sa una. Wait, di mo kaabot, Sir B-Boy Nugay. Tama ng Nintendo. Jane Ruego, Mallorca. It was founded in 1889 ba? 136 katuinan na nakaligad. September 23, 1972.
Las 7:15 sang gabi, si Anay and the late President Ferdinand Edralin Marcos Sr. nag-announce sa television nga iyagin paidalom ang Pilipinas sa martial law, batas militar, stating nga ang iya nga ginhimo amo ang pagbalos sa ginahimo nga pamahog sang komunista nga grupo sa bago lang gintukod nga Communist Party of the Philippines o kon CPP kag sang sectarian rebellion sang mga Muslim. Ginlawag ni Marcos Sr. ang announcement nga iyagin paidalom ang Pilipinas sa martial law sa KBS Channel 9. Ang KBS Channel 9, Sir Bong Iscoso, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, MC Hermano, naamot gid sila sang Nintendo tanga Super Mario. Oh, wait nyo gampang sa una. Hampangan nita akong titres. Kaga submarine battle. Nung duman ko sa unang akon nga ano gani panawag sana ng break ano na ning game in watch. Ang ginbakal ni nanay ko korneng yellow pa to mambiti color na mo. May takop-takop pa mo. Do si Hadog ka man magdara-dara kato sa eskwelahan mo may game in watch ikaw Sir Paul. Ginlawag ni Marcos Sr. nga under sa martial law ang Pilipinas sa KBS Channel 9 nga ginapanagihan sang Pamilya Benedicto. Kay at the time sige ang sang February or September 22 or sang amo ginyadlaw ginapasalida pa to ang Wacky Races cartoon bla nga series. Pag alas 3 hapon ginutod anay haban nga we have this breaking news. Ginlawag una ni Press Secretary Francisco Tatad ni Kitatad bla no kaya Kitatad ang pag-proclaim or pagpaidalom sa Pilipinas sa Proclamation number 1081 or martial law. Foro de los Pueblos. Today in history, 1762. Gapi sa to, ang British Flotilla, mga British Flotilla, F-L-O-T-I-L-L-A, kuhanin nisa, fleet of ships, mga barko, nagsulod sa Manila Bay, nagmarka sa pagsugod sa British invasion sa Pilipinas. Si Admiral Samuel Cornish amo nagpanguna sa expedition kag ilang nga ginsakop ang Manila. At mo tempo si dalom sang Spanish colony. Si General William Draper. General William Draper amo ang ara sa British East India Company sa among nag-commander sang tropa nga nagsulod diri sa Pilipinas. Foro de los Pueblos. September 23, 1898. 127 years ago, ang unang baseball game sa Pilipinas ginhampang weeks following sang Battle of Manila. September 23, 1948, 77 years ago, subong adlaw, ginhiwat ang unang palarong pamansa, a multi-sport event para sa mga student athletes. Nagsugod ini pero ang ngalan niya at that time, Sir Edgar Badbadon, Sir Tabsky Diaz, Ma'am MC Hermano, hindi pa to palarong pambansa. Palarong pambansa. Ano ganyan nito sa saot nga? Palarong pambansa. Likok maan ah. Di ba man beting na saot man ng palarong pambansa. Daran sa TikTok subong mo. Ang tawag sa to sa una, BPISAA. BPSAA Games. That was in 1948, September 23. Foro de los Pueblos. 2009, September 23. Ang Arnis was formally recognized as Philippine Martial Art kag Sport paagi sa Republic Act 9850. 8:26 na sa aga. Foro de los Pueblos. Well, pause back, quick break. Pagbalik ta, report ni K5 Alex. Pero may istorya kita sa may istorya kita sa Escalante massacre. Antes kay Escalante, may istorya kita dugay-dugay sa report sa Escalante ha. Pero check ta na yung latest weather condition. Dalagan sang super typhoonan do nga pasalamat kita Lord, salamat kita. Amo na gining gawon sa pangamuyo kay nangamuyo kita kapon nga nila kita maigo sa bagyo. And indeed God answered our prayers. Way na sa ulan pero still nila magkumpiyansa. Kapin pa ang magapadulong sa lawod. Check tang latest report nagikan sa Pag-asa, Department of Science and Technology. Pag-asa, go.
Latest update as of 5 a.m. sa binabantayan pa rin nating bagyo na si Super Typhoon Nando na may international name na Ragasa. Makita po natin as of 4 a.m. huling lokasyon po ng mata, yung sentro ng mata ng bagyong Nando nasa 265 kilometers kanluran ng Kalayan sa lalawigan ng Cagayan. Taglay niya yung pinakamalakas na hangin nasa 185 kilometers per hour malapit sa gitna, pagbugso na sa 230 kilometers per hour. Mapapansin po natin humina po or bahagyang humina yung bagyong Nando bagamat nasa super typhoon category pa rito as we speak. Ito'y kumikilos pa kanluran sa bilis naman na 20 kilometers per hour. As of 5 a.m. naman po habang pinapanood niyo po itong live na ito ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando. Samantala, patuloy pa rin yung pag-ira ng southwest monsoon kaya malaking bahagi pa rin ng Luzon kasama yung Kabisayan ay makararanas ng medyo maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Sa mga kababayan natin sa Mindanao, ang inaasahan natin ay mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Samantala, minomonitor pa rin natin itong low pressure area na maaaring pumasok po ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw. At sa kasalukuyan, naka-high chance, ibig sabihin malaki na yung posibilidad na ito ay maging bagyo within 24 hours. So posible po ngayong araw, earliest po today, latest po by tomorrow, early morning, may magiging bagyo itong binabantayan nating low pressure area. At kung sakaling maging bagyo po ito, tatawagin po itong Opong. Narito yung latest track ng bagyong si Nando. Sa ngayon nga po, nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility. By tomorrow, nasa 475 kilometers ito kanluran ng Basco sa Batanes. And then po after 24 hours, ito ay nasa 680 kilometers west ng Itbayat sa lalawigan ng Batanes. Makikita po natin, inaasahan natin ito kikilos papunta po sa may southern part ng China. So maapektuhan po nito yung katimugang bahagi ng China. At ang ating latest po pagdating sa mga tropical cyclone wind signal, as of now po, signal number 3 sa Ilocos Norte, northwestern portion ng Apayao, gayon din sa northwestern portion ng mainland Cagayan kasama yung western portion ng Babuyan Islands. Kahit po nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando, posible pa rin na may mga lugar na kung saan nakataas yung tropical cyclone wind signal sapagkat malaki din naman po yung bagyo, so posible pa rin na yung mga kaulapan na dala nito ay magdala pa rin ng mga pagbugso ng hangin at palalakas din ng mga pag-ulan. Samantala, signal number 2 sa Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, northern and central portion ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Apayao, kasama rin yung Abra, Kalinga, western portion ng Mountain Province, northern portion ng Benguet, Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Cagayan, kasamang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, gayon din northern central portion ng Aurora, the rest of Mountain Province, Ifugao, rest of Benguet, the rest of La Union, Pangasinan, northern portion ng Zambales, northern and central portion ng Tarlac at ang northern and central portion ng Nueva Ecija. Yung susunod po na update natin as of 11, mamaya. Kabatian, nagapagwa na si Bagyo Nando, pero may bagyo naman nga nagapasulod. Ang ala niya Mambete, Serbong Escoso, Bagyo Opong. So don't take chances. There is aton, mayong tiyempo, pero inam lang pugadang, gulpi lang mag-ulan, tudo-tudo ka maghangin. Tikon malangan ka sa tunga sang dalan, sang dagat, delikado na. Adong dumanyo ang August 3, nga Guimaras Strait tragedy. Ganyan mo to sa naglamata, ito nagbalaliskad tong ang mga sakyan pandagat, walang tinong-tinong pagalin nila sa puerto sa Guimaras, Mambete, Serbebot, Tawhay. Pero pag abot sa tungo-tunga, gulpil na nag-ulan ka maghangin, pinalid sila. So muna nga dapat may nalungon kita, kapin pa nga may nagapasulod naman nga bagyo. Ang alam niya, Bagyo Opong. Foro de los Pueblos. Las 8:31, pagbalik ta, ang kaso sang HIV, diri sa Iloilo, nagasaka. Pero importante na yung pahibalo mga bay kita sa inyo. Sino man ang nakapulot sang wallet ni Sir Joseph Canatoy. Sir Joseph Canatoy sa SM City Mall sang Domingo. Ang mga ID, importante nga mga documents, palig-uli diri sa K5. Diri sa istasyon sa 4th floor sang Swan Rose Building. Diri sa may Luna Haro. Palig-uli para wallet ina ni Sir Joseph Canatoy. Or kung malapit ka mo dira sa area sang Sambag, iuli nyo dira sa MIES or sa Verdejo Dental Clinic dira sa Old Trade, pwede man. Ang wallet, ID ni Sir Joseph Canatoy,
nga nadula o nawigit man isang Domingo sa SM City. Foro de los Pueblos. Magto si Ragasa giya sa Hong Kong. Karon launa. Ba Ma'am Laura, halong ka dyan ha. Ryan Baldoque, salamat to, nag-init na. Hudlo, Montana. Ted, gakadlaw ko, hinay lang. Sakit akon baba. Nadasma ko sang Sunday. May pila sa akon baba. Bibig, dalom ilong. By the way, may radyo kada Ma'am Rica Domingo Kisto. May nagtupad ang radyo si mo, ay! Ala, no! Sige lang, dropping nga kadlaw Ma'am Rica para makakasya sakit ka baba mo. Mamay kami Benedicto, Mamay Samad, Erlina Telar Magoles, Sir Noel, MC Hermano, ni Miso Tahala, Jane Ruego Mallorca, Tommy Anjo Gregorio, Tiloy Exclusive, Glory Blanco Cedo Nagalio, kay Ma'am Lori Abadonio de la Cruz, kay Ayen Crisel Katahom de la Cruz, and Lois Irel Tagua de la Cruz. Gareklamon sa kay salang ako nga pronunciation. Sorry lang ga. 8:33, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mugid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa tango. Bisan noon muna naway ka pa nakakamahaw sa agad yung magkakto si Putsan. At siyempre may araman sa Mighty C. Sigot na. Tapor, gabi ka mga tulog ka mga ito ha. Hindi ko naman tulog ka naman na. 1, 2, 3 lang. Ismail Balis na konta. Ilogo mo. Go. Ilogo mo.
8:37 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Padayon sa last stretch sa aton program, Foro de los Pueblos. Ma'am Bings PSJ, kay Sir Beboy Berdejo, Sir Bong Escoso, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Beth Idarlilia, may kurinot doon niya dahi mo. Ma'am Betty Soluso, may kurinot doon. Ya kahoy, paano mo mamanaan niya edad na? Sabi mamangkot ko sa inyo, paano yung mamanaan ko yung parada edad ka kahoy? Dili asabtan nyo ko kay gamay la oras ta? Kay Sir Ruben Gantalaw, kay Ma'am Annabel Gantalaw, kay Ma'am Jovelyn Aton, Ma'am Gingging Mayordoma. Paano mo mamanaan ya edad ka kahoy kung parada yung edad na? Di bala lantaon mo ang guros-guros yang palibot, Sir Paul? Maisip mo na, 1, 2, 3, 4. Kung 4 na siya, bot silingon nga, 40 anyos na. Lantaw biyag tang mo'y dahi mo kung nodurun ko rinot. Aryo, sa aton health news, ang sambag tamarind water, natural anti-aging remedy ini. Nga puno ini sa health benefits. Mangranon sa antioxidants, vitamin C, essential minerals. Nagabulig ini sa pag-stimulate sang collagen production. Ang munang imo nga panit, inang tibsol, youthful, kag bataon ka lang taon, radiant. Nagabanaag. So ini nagapaganagan sang fine lines sa imo nga agtang sa imo dahi. Kag nagapahinay sang visible signs of aging. Kay bisan ano mo kahampol, ka mga papaya kung ano mo just gawi mo. Matawagin din na. Ang akon ganing advice sa inyo, panghabon ka mo DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Kaya kung maraway ka, nagagwapa ka mo. Bangod sa yung cleansing properties sang sambag bala, Sir Tommy Anjo Gregorio, Mambing Space Day, ginapurify niya, ginalimpyo niyang dugo. Kag asang imo nga liver, ay imo nga atay. Kag nag-reduce ang congestion, kag improve sang detoxification. Ang healthy nga atay, bot silingon clearer skin. Lantaw bla kon ang imong panit mahamis-hamis, bot silingon nang healthy ang imong nga atay. Pero kon medyo gaitom, there must be something wrong. Tapos sa kabako na imong immunity, hindi ka dali pagtrangkason, hindi ka dali magmasakit, kag better overall energy. So ang sambag may anti-inflammatory and antibacterial effects nga nagagabulig man sa pagtap na sang acne, nagapanubo sang breakouts, kag nagapromote sang smooth and glowing complexion. So time-tested natural tonic na ini. Nga pwede mo nga mainom ini ado-adlaw, wala man sang side effects. Pero hindi man readily available ang tamarin o ang sambag ado-adlaw. Ang imuon mo, panghabon ka, DTX Beauty Soap. Why patakon ko rinoted, 59 doon ko tuod. Stress-free, tani pangabuhi ni Ma'am Laura tuod, no? May isa kita lang yung nagahimo, kang gakorinot ya mga bag, agtangta. Ay naga-overthink kita. Rokawa arka kinaguran. Rokawa arka kinaguran. Kung ga-overthink ka, bot siling mo sinangakulang kas pangamuyo. That's the time to pray na. Labog stress ko kung gapamati ko ten mo. Nahimutaran ko gid ikaw. Salamat, mama. Salamat gid sa imong appreciation. Hindi ko na paglawagon karon mabiring dumatalinga mo. 8:41 na. Report ni K5 Alex. So ba kaso sang HIV sa Iloilo nagadamo. Report ni K5 Alex sinadulong sang Mighty C. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Ted yara na sa 48,000, estimatedly 4,300. Grabe mo ng 48,000. 4,300 ang mga na-record nga human immunodeficiency virus o kon HIV diri sa Iloilo Province, no? Ini ang of course confirm sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO kay tiara sila subong sa break ka K5 Ted sang pag-improve sang quality of testing, ang aton iyang capability, no, diri sa Iloilo Province sa pag-determine kag pag-diagnose sa mga
tawo nga may ara sang HIV ka K5 TED. Inibangod nga ti out of this number according kay Dr. Maria Socorro Quinyon, although nga ti may ara sang estimatedly 4,300, 45% lang gid sa may mga HIV nga tawo ang nakabalo kay 5 TED nga may ara sila sang amo nga balatian. So ang tendency sini kung wala ka kabalo nga may HIV ka, kag padayon ang imo nga pagpakigilawas sa lain-lain abidra nga tawo ka K5 TED, ang virus naga-spread. So malapta siya kay ti ang HIV knowing no ka K5 TED si ang character nagaka-transmit ini siya pinaagi sa tawag na mga fluids sa aton nga lawas. So paagi siya sa blood no K5 TED or pwede sa paagi sa sexual nga paagi no ka K5 TED. So ano ang human immunodeficiency virus? Ini isa ka virus o kon viral disease nga nagaatake sa immune system sa aton nga lawas ka K5 TED. Specifically ginakwa niya ginapatay niya ang mga T-cells sa aton nga mga lawas no nga nagabato sa mga infection ka K5 TED. So ini ang paagi sa HIV infection sa di ng immune system ang badly nga ginadamage gid sang amo sini nga virus ka K5 TED. So paano siya ma-spread? According sa aton nga IPHO, kon Iloilo Provincial Health Office, ini siya ang pwede mag-spread through infected nga blood, semen, vaginal fluids, rectal fluids, breast milk kung ang nanay nagapatiti sang iya nga bata o breast milk breastfeeding sa iya nga baby K5 TED. Oo, gapasuso. Pwede siya nga malatnan ang bata ka K5 TED no sang breast milk or may ara kitang ang pagpati naton bala nga kung mag-sore eyes kita patuluan sang breast milk ang mata. So paagi sa mga amo sina ka K5 TED, pwede siya nga maka-transmit sang HIV sa other or sa iban pagin nga mga person. And of course, ang main ways gid nga malaton ang HIV is paagi sa unprotected sex, no? Ka K5 TED. Sharing sang needles, kag syringe, may mga nagapatato, mga naga-donate sang blood, no? Dapat nga ti may ara gid sang one-time use lang sang syringe ka K5 TED kiti delikado na kung may mga balatian, hindi lang HIV ang nakagamit abi una sang dagom nga itublok man sa imo, it might be nga malatnan ikaw sang mga balatian. And amo ni siyang habalaton kay ina mother to child transmission during pregnancy, childbirth, or paagi sa breastfeeding, kag ang mga blood transfusion, mag-donate ikaw sang blood sa imo nga dugo K5 TED. And ang i-correct lang naton no according sa IPHO ang misconception bala sa HIV nga pwede siya kuno malaton sa hugging, sa kissing K5 TED, or sa pag-share sang pagkaon sa tawo nga may HIV, or paggamit sang same nga toilet sa ila, or kung makakagat abi ang lamok no sa tawo nga may HIV tapos makagat sa imo, misconception ina nga malatnan ka. So ang hindi siya kalaton no ka K5 TED. Kaya mo na gani may pilaman ka mga studies from our experts and according to our doctors, biskan pila pa kagalon nga laway sang may HIV AIDS nga tao ka K5 TED ang ano mo abi or ano tawag na hindi ko mahambal basta example abi mag-kiss ikaw sa tawo no nga may HIV o biskan pila pa da kagalon nga laway niya mag-lips to lips ka pa yes oo sorry man hindi man oy man yes. pero tayo bisa may may saliva to saliva yes. nga contact wide na ya wala hindi na siya makalaton through lang gidya sexual intercourse yes sexual intercourse breast amotong habalaton nga breastfeeding, mother and child transmission, ang sharing sang needles kag ang blood transfusion ka K5 TED. That is why nga ang mga naga-donate bala sang mga blood nila sa mga blood donation drive. Check kinanay. Oo, ginapa-check anay. Positive sa HIV. Yes, ka K5 TED. Inang diri sa aton
Pila na to hambal nganing data? 4,300 estimated nga mga tawo nga may 4,300. HIV. Iloilo yes, lang Iloilo alone. City or province ni? Province of Province Iloilo. lang? Yes. 42 towns including Pasig City? Yes, K510. Ano ning kalabanang involved diri? Yes, ang man-to-man gid nga kuan. Pare, mahal mo ba ako? Ano ka nag Sunset Boulevard? O gani Boulevard Molo? Ari, let's be frank about it. We know man siguro kung how they do things intimately ka K510. And according sa mga doctors naton, especially sa IPHO, amo na ang isa sa tawag ni gani ginalikuan gid naton K510. Kay ti habalon ta na lang siguro anal K510 nga ano. Mo gani koy kondra na yaway niya sang lubrication da. Why sa natural lubrication K5 Alex? And amo na bala nga gina-distort ang original design sang Dios sa procreation. Go ye and multiply kamo nga nakasal, la dropping ligya dyan. Multiply, pero ti lalaki hindi gani pwede. Di once gani nga tabu busong ginadumilian sa Biblia, mabakaara naman si Ted. Bible man baba niya daw perfecto ged. Mo na may konsekwensya K5 Alex. Mo na may balatian ka? Yes. Kag tapos bagid balatian ka pagid kon may mga multi-partner ka sa pagpagilawas. Yes, actually that is second reason sang pagka-acquire sang HIV AIDS ka K5 Kay konsekwensya na yasang sala mo. Hala. Hindi ka na ganito, pinito ka pang tuslok sa isa to, ay kasado ka na. Manuslok ka pagid, o mapatuslok ka. Damo na bala, prangka nga, balanay di, sagad pa. Kamu nga malalaki, ano kamo? Gigugmaanay kamo, gigugmaanay kami at Ted, freedom na mo ni. Di ma Boulevard Molo kami, ma Sunset Boulevard kami. Di ko ni blatian ka. Amo to kinahambal ko bala, may naistorya kitang Iloy. Just recently, nag-confess na nanunugin sa aton. Ang bata niya, gintago niya gid nga gabalatian gali sa bangod sang sexually transmitted disease. Yes. Sa iya na lang nga deathbed ako ang bata ama niya patawar ako kay nag-amo ning hinimo ko. What way kami mo? Regret kung si Ma'am Laura sa magkaisapan niya, ang regret nagapaulihi man na. Why man nagapauna? Di Black A5 Alex? Yes. So gani ang pag Sunset Boulevard or pagpa Boulevard Molo sang duha ka lalaki tabo na sa amo nang resulta kay 5 Alex. Mabaga paras mo ba? Sige kung paras mo maki, kumusakon. Di ba? Oo. Yes, pero amo na ang one reason, ang number one ging reason ang man to man nga intimate. Hindi gani way na yung ma-design nga drive mo pa hambal sa mga tigulang da iagin niyo sa likod. Sa alatrasan. May isa pa na katinagang mga tigulang, i-kuhan ko lang, i-spell out, A-R-I. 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 P-U-T-A-N. Hindi ko ni malawag kay kamapakuro do para sa baba si Tedo. A-R-I-P-U-T-A-N. Hindi na ipidida. Nagbasa yung mga kids, nagapamati. Oo, gani. Amo na nga ginahagan-hagan ko lang. Pero ako niya, hindi nyo kuya kontra, kamo nga mga agi da, kamo nga practice na hulid ka mo. Pero kamo ma-expadahe ka mo. Hindi nyo na pakulata pa nga mag-riniwang ka mo da, ka makinulsol ka mo, inagatangla ka mo kagtiki na naman naghambas si mong, hi, hello. Kumusta ka? Diba? Ang Boulevard Molo, ang Sunset Boulevard sa duha ka lalaki, tabu ina siya. K5 Alex. Yes. Kag amo na gani i-emphasize na lang nga having multiple sexual partners K5 Ted ang isa pagid sa nagapanguna nga reason sang pag-transmit sang HIV. So, ang aton iya nga mga experts, especially mga doctors naton, kag mga medical experts naton kag K5 Ted no, panawagan gid sa mga pumulyo diri sa Iloilo kay among the provinces diri sa Western Visayas nagapanguna kay 5 Ted ang Iloilo. Kaya tidamo di may mga call center di, may mga trade and commerce ari na di mo. Ang mga tao nga taga Mindanao makadto diri, bilog nga sa Visayas. So ang practice sang Iloilo nangin westernize na kay 5 Alex. Amo nang hambal sang kilala nga
engineer nga naistorya naton, nagpabukid noon sila sa iyang rich kid nga bata. Ama nila tawhay to yung bukid noon kagang traditional to yung pagpractice ang tao bala nga slow pace sa pangabuhi. Hindi pa rin sa atmo ni si Lilo yung nalatna niya sang western style. Ang mga bayi di ang shorts sila nang kuana nang pek-pek. Hindi pek-pek. Tapos ang shorts nila hindi nga lapos tuhod kundi anpes ang tuhod. Diba? Marbs Toledo magban sa Sitio Bungol. Damo Single, Master, Dadong, Junjun. Glory Nagalyo. Thank you, K5, Alex. Sige, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Siya, si Alex Escalante. Foro de los Pueblos. Subungaga at son istorya ng Escalante Massacre. Tapos na si K5 Alex Escalante. Subong ang Escalante Massacre naman ang hiyang gawon tao. That was in September 20, 1985, or 40 years ago. May paramilitary forces ang gobyerno nga nagtiro sang 20 ka mga tao patay dito sa Escalante City, Negros Occidental. Linibo ka mga sakada o din man nag-obrabla sa katubuan, sugarcane workers. May mga mangingisda, mga manunudlo, estudyante, kag laborer nga nagwelga batok sa pagdumalahan ni Marcos Sr. May welgang bayan para sa singgita nila nga pataasan ang ilang sweldo, due work benefits, kag genuine agrarian and land reforms, kag cessation abi pag-untat sa militarization, kag pag-untat man sa human rights violation sa Negros Occidental. Ang natabo, ginrat-rat sila sa high-powered rifles kag machine guns. 20 ka mataw ang patay, damang pilason. Ato ginkabig as act of brutality sa idalom sang Marcos Sr. regime. Ang Negros Occidental ginakabig ato nga the pinnacle of inequality. Inequality suno sa mga pumuluyo kag sa mga expert bangod grabe nga child labor kag malnutrition. May extreme hunger sang mid-1980s dito sa Negros Occidental. Foro de los Pueblos. At that time, ang ilang governor, si Governor Armando Gustilo, alay member sang Pre-Martial Law Congress, nagporma sang private army upod sa mga military agod nga i-terrorize ang isla. Agod nga matap na ining nagataas or ang ining nagataas nga tensyon kag pagrebelde sa tao batok sa dictatorship ni Marcos Sr. Di agod nga mapautos ang ilablatsagon 5,000 ka mga tao ang nagpadulong sa atubang sa munisipyo sa Escalante City, Negros Occidental kag nagbarikada. May negosasyon nga gin-invite sila 50 meters halin sa munisipyo sang Escalante dito sang September 20, 1985 sang hapon. May mga fire trucks dito ang abot. Tapos may mga ginbombahan sa tubig. Mayara sang presensya sang ARSAF, doon duman yung ARSAF, Regional Special Action Force, kag ang CHDF, Civilian Home Defense Forces. Maprotesta dito. At that time, ang mayor sang Escalante, Mayor Braulio Lumayno. Mayor Braulio Lumayno. Ginpamangkot siya sang iyang Chief of Police, Ilonggo ato, si Captain Modesto E. Sanson Jr. Modesto Sanson Jr. Aba niya, Mayor, paano ito ni i-disperse ni sila kayo sa abada gido? Nya ano ni, muunta, imasakerta o kon i-water cannon? Aba niya, kung water cannon niya, ang iyaguro paminsan niya cannon, masakit. Nya ko lang masaker. And that is true. Tuod yun yung istorya. Because ang Mayor at that time, wise ang tinunan, inang kabos blay nga ang nga alam kag nangin mayor galing kay palanggas ang tao kay maalwan kag pangmasa bala sa iya gani nga pagpumulong-pulong sa demonstration sang mga kabataan, gindayaw niya mga kabataan kag mga estudyante maganikanan nya panginbulahan sa inyo manami nga menstruation. Mayor, hindi na nga menstruation, demonstration. Nya ba ilang importante may son. Nya sino ding mga maestra? Ang mga istra nga mga prostitute. Mayor, hindi na sa prostitute, substitute. Ang mga way bala mga regular bala sa sadto,
Ministry of Education pa ng MEX pala. Ministry of Education, Culture and Sports, MEX pa to, MECS. May basang yang nya mayor hindi na siyang prostitute, substitute. Anya basta may chut. Drama nagali ng tinaga nga ATTY kag LTCOL, Lieutenant Colonel. Now, at least nabalon ninyo ang istorya sang Escalante Massacre that happened 40 years ago. Ang patay dito, wala ba yung tikbilog? William Aligre, Michael Dahayan, Rodney De Mihilio, Rovina Franco, Jovelyn Haravelio, Alex Labatos, Angelina Lape, Norberto Lucanilao, Rodolfo Mahinay, Rogelio Migalien Jr., Claro Monares, Marieluz Mondihar, Rodolfo Montialto, si Anrano Ornopia, si Ninita Orot, Edgardo Salili, Ronilo Santa Ana, Juanito Suarez Jr., Manuel Tan, kag si Cesar T. Hones. At least nabaloan ninyo. MC Hermano, good morning. Sige na. Ato no may time akong pagliko kay hingagawon ta. Birthday greetings sa mga adlaw kay Ma'am Nizel Dumdumaya sang Nizel's Cakes and Pastries dira sa Lapas. Greetings from Ma'am Mimi Diduroy, Ma'am Nizel Dumdumaya, and Sir Iron Padernilia. Birthday greetings, sir. Jelonel Glory sa Agkokok Tapas Kapis. Good morning. Ma'am Nizel Dumdumaya, birthday greetings, ma'am. From Ma'am Mimi Diduroy, kagdariman sa K5 News FM. Atensyon sa mga toklo! Basta tayo'y magnanakaw, lalong umuumapaw ang bulsa. Mo na umapaw ang bulsa, bangod sa pagpangawat, bangod sa pagtinonto, pero hindi na man nami. Good morning kay Kasin Gingging, Narni Hope Francia Ordena, Ma'am Nerissa Bastan Kabawasan, kay Nanay Gloria Dator Bastan, MC Hermano Gloria Dator Bastan, happy birthday ma'am. Ma'am Nerissa Bastan Kabawasan, Jelonel Glory. Nagsiling ang Diyos, ang akon panguna-una, hindi pareho sa inyo panguna-una, kag ang akon paginawi, hindi pareho sa inyo paginawi. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. Isaiah 55 verse 8. Nevertheless, I will bring health and healing to it. I will heal my people and will let them enjoy abundant peace and security. Ayuhon ko ini nga syudad kag ang mga pumuluyo sini. Dayon magakabuhi sila nga mauswagon kag malinong. Jeremiah 33 verse 6. This is the word of God. Sir Bambu Nava, Ma'am Maricel, Kong Bebot, Ma'am Ding, thank you sa pagpamati diri sa Foro de los Pueblos. Basketball, ang sarap-sarap ng basketball. Ma'am, pangta basketball kay tapos na ang aton nga program. Do you get when you fall in love? Sir Bambu Nava, kay Gingging Francia Ordena, thank you. Ma'am Aisha, Ma'am Rica, Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama,